Our Hiligaynon word for the day is duhol. Duhol. The Hiligaynon word duhol means to pass, reach, tender, offer, hand, give into another's hand, or from someone considerable distance, or whenever the receiver has a difficulty to reach or cannot reach what he or she needs himself or herself. Let us have the following example sentences. Iduhol sa akon ang sundang. Pass me the knife. Iduhol sa akon ang sundang. Kung didto ka nagani sa sanga sang kamunsil, iduhol ko sa imo ang singit. When you are there on the branch of the kamunsil tree, I will hand you the pole and hook. Kung didto ka nagani sa sanga sang kamunsil, iduhol ko sa imo ang singit. Duhuli ako sing pinggan, hand me a plate. Duhuli ako sing pinggan. Ginaduhulan niya ang panday nga ara dira sa hagdan sang martilyo. He is handing up the hammer to the carpenter there on the ladder. Ginaduhulan niya ang panday nga ara dira sa hagdan sang martilyo. Dawata ang tulunan nga ginaduhol sa imo. Take the book that is held out to you. Dawata ang tulunan nga ginaduhol sa imo. Pumalapit ka sing jutay, agod makaduhol ako sa imo sang lansang. Come a little nearer that I may be able to hand you the nail. Pumalapit ka sing jutay, agod makaduhol ako sa imo sang lansang. And that is all about our Hiligaynon word for the day, duhol. I do hope you learned something new and see you in the next one. Madamo gid nga salamat. Bye!